Manog pa na tani pa yung sunog to. Ano may tao? Ato may tao pa? Din? Ato gabas siya ka tubig. Mamagasing kita na rito sila. Daw last 2 weeks ago, nagkadto ako sa isa ka part nga banwa, lapit lang gid sa amon mga banwa. Brotac Nuevo. Nagkadto ako sa isa ka balaklan sa nga mga kaldero. Nasiplatan ko si Ma'am Rhea, ato na sa cashier, nagapagwa na siya. So nakita niya ko, pagkakita niya sa ako, nagbalik siya liwat, nagdalagan siya. Tapos ginkuhit niya ko, hambal niya, "Puwede ako makapa-interpret sang dreams sa imo?" Na siya kay, wala mo ga-interpret ako sang dreams kag psychic ako balaan. Hambal niya sa akon siling ko, "Ano imo dream?" Siling niya, "Nag-dream ako," siling niya, "nga nagabayo ako sang bestida, nga puti-puti." Tapos pagkadugay-dugay may napanimahuan daw siya nga daw nasunog. Gintan-aw ya ang sidsid sang iya nga ano nga bestida, sunog na. Tapos nakapanimahaw sa sang, aso nga perti ka isog-isog nga aso. Ang nasunog na bala nga dumi nasunog bala nga plastic, amo na siya. O so gin-advice-an ko siya, actually may nakit-an ako na nga daan sa samtang gahambal siya. Wa ko lang siya gin-ano kay basi mahadlok siya balahaw. So ginhambalan ko lang siya nga siling ko, "Ma'am Ray, ah, balaan ko prayerful ikaw, pero this time mag-pray gid ikaw damo-damo ha, kay kinahanglan mo gid ang prayer." Siling niya, "Okay," siling niya, "ma-pray gid ako." Matambal niya 'no. Maidugang pag gid ako hambal sa imo. Actually wala akong nilisugid sa akon mga ko-teachers, kay nahadlok ako magpanugid sa ila. Ikaw lang gid ang gisugidan ko kay balaan ko siling nga ikaw lang ang maka-interpret sini kag makabulig sa akon. Hambal ko sige ano na siya ma'am, nag-dream na naman daw siya, duha gid ka sunod nga gabi. Kay balaan mo may ko-teacher na sila nga napatay man sang nagligad mga binulan, nga napatay man siya si Ma'am Cathy. Gipadamgo daw siya ni Ma'am Cathy sa iya damgo, nagalakat daw siya sa hawan-hawan nga lugar nga puro green ang palibot. Tapos sa unahan may nakit-an siya nga dako-dako nga bato. Kag sang ginpalapitan niya, nagapungko dito si Ma'am Cathy. Nga minauyatan nga bulak nga 3 ka bilog nga basta dagko nga mga bulak. Tapos ang ginhimo ni Ma'am Rhea, nagpungko man daw siya sa pihak nga bato. Kag, sa nagpungko na siya didto, ginalabot ni Ma'am Cathy ang mga bulak sa iya. Tapos ang bali Ma'am Cathy, sininga ni "Kay nako pa ginalabot sa imo ang bulak nga awaay mo siya ginakuha haw." Kaya ang bali Ma'am Rhea, siling niya, "Ma'am Cat, paano ko malabot sa imo ang bulak kay layuay kita." Amo na siya. Ang interpret ko sina balaan, kung ginkuha ni Ma'am Rhea ang bulak na-save siya.
Tik wala yan nakuha ang bulak. So meaning, um, do destiny gid niya nga ano, nga madula siya. Daw premonition bala nga, masunog siya actually tani ihambal ko sa iya mo, ganin basin kulbaan siya balahaw. Bala mong personality ang personality sin ni Ma'am Rhea, medyo weak ina siya. Hipuson, dili pala hambal, um, mabuot, bala. So kun hambal ko sa iya direkta, ang nakitaan ko ang eksaktong interpretation sa dream niya, base kulbaan siya. So that's why ginambalan ko lang siya nga, "Ma'am Ray, balaan ko kang prayerful ikaw. This time kinahanglan mo gid ang damo-damo pa gid nga prayers ha." Pero actually ang meaning sang damgoya nga 'to, may matabo ang malain sa iya masunog siya. Tapos ang aso nga ng panimahuan niya nga masunog siya. Actually, though wala man gid ako nakibot sinano kay tibalaan ko naman, ang nakibot iya daw na siya kijayayam ang mga kwan, ang mga ko-teachers namon nga ara sa group chat namon bala, actually ginambalan ko na sila 'no sa nagligad nga mga binulan. Sa akon nga kwan nga bisyon nga siling ko, pangadian ta pagid mga di pagid kita sa aton nga school kay may isa pagid nga maestra nga madula, last na lang nga madula. Sama na ampun natabo kaina dun naalarma sila ka tuod galing hambal ni ano, ni Madam Cristala gid man nga may madula gid man isa sa aton. Na medyo nakibot gamay pero tiining hindi naman kuan gid sa ako kay kinabalaan ko naman nga amo na siya ang matabo.